12 oras nga power interruption ipatuman sa pila ka lugar sa syudad sang Iloilo sa Domingo. Pila ka konsumidor nagakabalaka sa halit sini sa ila palangitanan. Si John Sala nakatutok. Masako adlaw-adlaw ang laundry shop na man ang Ernie Lin diri sa Barangay Kahirupan City proper. Ang ila kita nagadoble pa kun weekend. Gani naglalain ini sang nabatian nga porsyon sang ila barangay sa Domingo ang maapektuhan sang 12 oras nga power interruption halin alas 6 aga tubtob alas 6 gabi. Wala gid kami income sa one day namon ni kanugon awat patani nga makabinta kami. Sa announcement sang More Electric and Power Corporation bugos nga barangay sang Flores, Gloria Rojas Village kag San Jose City proper ang apektado sa power interruption subong man ang pila ka porsyon sang 17 ka mga barangay sa Iloilo City proper. Magluwas ini may 6 ka oras man nga brownout sa mga lugar sang Molo Feeder 3. Kag 3 ka oras naman sa mga area sang Arevalo Feeder 1 and 2, Molo Feeders 1, 2, 4 kag 5, Diversion Feeders 2 and 4 kag La Paz Feeder 4. Ang power interruption ng tugas ang maintenance activities kapatigayonon sang NGCP. Bangod sini magkapatigayon man sang ride-on activity ang More Power. Para ini siya sa ginahimo din patuman nila ng mga rehabilitation work activities nila para makayo iniila nga mga facilities sa iban pagid nga mga dapat nila kayuhon sa ila abi nga serbisyo. Halin alas 6 aga tubtob alas 6 gabi man ang power interruption sa porsyon sang 18 ka mga barangay sa banwa sang Pavia kag porsyon man sang 2 ka mga barangay sa banwa sang Santa Barbara sa adlaw man sang Domingo. Buwas naman sa bugos nga banwa sang Tangalan, Aklan, magluwas na lang sa mga barangay sang Tagas, Panayakan, Lanipga, Vivo, kag Tumukol. Ang maka-eksperyensya naman sang 4 ka oras nga power interruption halin alas 8 sang aga tubtob alas 12 sang udto. Sa 20 ka mga barangay naman sa banwa sang Maayon kag sa mga porsyon sang Panitan kag Pontevedra Capiz ang wala man sa kuryente sugod alas 6 sang aga tubtob alas 2 sang hapon bangod naman sa pag-relocate sa mga poste sang kuryente. Upood kay Hansi Sheto, John Sala, 1 Western Visayas.